Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Tagmay sa Action Night Patrol magkasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:49 mayong gabi. Karong adlaw Miyerkules petsa 4 sa gihapon bulan sa Agosto nagamabilin sa tuig 2021. Sa Miyerkules naman edisyon sa Yesilinga palatuntunan sinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siri nga correspondent. Sa liwat naman nila sila pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga namalag sa police blatter entry aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sini matakaw-durungan oras sa kagabiyo ng ato sini nga Patrol 2. Ato sini nga Crosswind Patrol magalambiyong naman sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Way taman ginapangayo. Arano pa nga mga eventualities from where the actualist pang Miyerkules edisyon buylog nato ng puwersa Action Ed Abuso. Back to back sa ating piloto, Aksyon Papang, Nixon Tahong. Ang pagmonitor man sa News Center, update sa COVID-19, balita nasyonal kag international, plus report, breaking news. Dalo ni Aksyon ang Dipensor.
Off naman kita sa ato sini nga mga technical partner dito sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang korman sa sininga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 9 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Una nga bakit sa ato sininga pagpangalagad ginadurong sa isa kalawan sang D3 Bayo. Kabulubog na ang lakas sang tiyempo karon nga kagabihon. Pero temprano pa kay na nag-ulan. Pero dugay-dugay na dula man. Sa mga motorista, medyo halong lang ekstra nga pagmaneho ng inyong mga salakyan. Dugay-dugay, korpyo na. Amat-amat na sa pagpauli. Sining hapon ang bagyo nga siguryo nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Ang iya sinidireksyon sa forecast sa pag-asa, padulong na sa south of Japan. Pero magina-monitor pa ang pag-asa, duha pa ka mga active low pressure area. Isa daw may tsansa nga maging bagyo. Sagwa pa ini sang far actually. Yung duha ka mga bagyo, binabantayan sa pag-asa. Ang tropical depression, sa forecast sa pag-asa, wala tsansa na magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Pero ining tropical storm, matawgon ta sa ngalan Bagyo Lupit. Posible mabaskog pa ang iya sinihangin durante nga nagapasulod sa Philippine Area of Responsibility, expected sa masunod nga mga inadlaw sa sininga simana. Dili sa pag-asa ang hangin habagat, hindi ini maka-impluensya. Pero sila sa pag-asa ang Western Visayas, particularmente ang Bacolod kag Negros Occidental, buwas. May mga oras kag tiyempo na mangin maulanon, ilabi na oras sang kahaponanon. Ang ining update na ito sa lakas sa panahon, ginadulong sa kalawan sang D3 Bayo. Ang pinakabago garantisado kang efektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Kagang ini mga porsyon sa ato siring nga pagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Puno sang antioxidant.
ang aton man nga mga kauturan liwat ka mo namon nga gina-remind gabi-gabi bagi sa sini nga palatuntunan sustain padayunon ta ang ginatawag nga minimum health protocol. Pag may bakuna, babakuna. Wala untat yapon ang paghatag sang kakulba. Pamahog sining Delta variant. Amat-amat na naton diri mabatsagan sa pila na ka mga probinsya sa bilog nga Western Visayas. Dito sa Aklan, grabe ang pasyente ito sa COVID-19. Worse kay nagtaas-taas ang kaso sang death o kon patay dito sa probinsya sang Aklan. Diri sa aton sa Bacolod kag Negros, kapasalamat kita sa data sang Department of Health diri sa Western Visayas. Amat-amat nga naganubo ya ang aton kaso, especially ang Bacolod City. Mayo ina nga indikasyon, hopefully sa masunod pa nga mga adlaw, sa masunod pa nga mga sinimana, i-sustain ta lang na magnubo lang gihapon ang mga nangin biktima sang COVID-19 diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Although nga dito sa Panay mabatsagan ta nga instrikto kapag patuman sang minimum health protocol. Labi na gid ang pag-baylo-baylo sa Masa Manila nga quarantine status. Tungod nga mismo ang ila sila nga LGU, nakita ka na batsagan man kung ano ka taas pagtimbuok sang COVID cases sa ilang nga mga syudad kag sa ilang nga mga probinsya. That's why diri sa ato sa Bacolod kag Negros, ayo talang sa Bacolodnon kag Negrosanon i-sustain talang gihapon ang aton nga record nga magapabilin manubo. Muna nga ang aton gihapon panawagan sa ngalan sa aton sining government sa national man, especially sa local LGUs kag aton nga mga provincial Governor Bong Lacson, Mayor Bing Lunardia, kaayo gid sa Bacolod kag Negrosanon na hindi lang kita magkataka, sundon tamang gyapon ang ginatawag nga health protocol. Ang good news dili sa aton sa Negros, according sa kay Attorney Diaz, ang aton diri nga COVID-19 beds sa mga hospital sa probinsya masobra 50% paghihapon nga bakante. Sa record sa bilog nga Western Visayas, 671 na ka COVID cases ang ari pa diri sa aton. In fact, ginalantaw kag ginakakulbaan sang mga eksperto sa ikayong lawas kung COVID-19 ang paghahambalan, ito nagsaka ya. Nagsaka sa 30% sang COVID-19 ari nagaigo sa aton nga mga kabataan. Ginasuspitsuhan dala ini sang Delta variant. In fact, ang gobyerno ginainganyo ay pagwa ang ngalan sa mga persona nga positibo sa COVID-19. Depende pa na. Istoryahan pa man na. Muna nga sa gihapon, hindi lang kita magsalig, hindi lang kita mangin complacent. Nang lantagid nga sundon gihapon ang mga patakaran na ginapatuman, ginamando sang aton pamunuan lokal pag gobyerno probinsyal. Ang ginaipit kita ang mga ginapatuman nga mga health protocol ina para sa aton
kag hindi para sa gobyerno. Ang gobyerno nagadepensa lang sa iya tawo. Kamo ang ila ginaserbisyuhan. Di kon may ara ginatawag nga pag-ipit sa mga status sang quarantine. Hindi ta nababaso ng gobyerno kaya ang tanan by all means ginahimo Manila para nga hindi gidsyado kadako ang kaso sa COVID-19 sa kada adlaw, sa kada semana, or if not, sa kada bulan. Himo ina sa gobyerno para nga kita masalbar kag hindi matapikan. Muna kung kaysa nga ang gobyerno nato hindi pa mabasol o sa may mga madumduman nga mga drastic action kung imo lang tawon, tani hindi gidya dapat i-apply sa tawo o sa pumuluyo naton. Ang classic example, mahambal sa ato presidente, kang hindi fully vaccinated, kang hindi kompleto ang bakuna, hindi makagawa sa balay. Walang tawon ta, hindi niya pwede. Galing kay kung kaysa ang gobyerno ta atakan man sa tawo hindi makitanan kung sawayon mo gani do mga batinggilan kag tiga bagol muna kung isa nga ang gobyerno ta daw siguro sa kadamos ang problema agi na atubang ang madumduman lang kung isa siguro ba siya ang gobyerno ta kalipat mga ay hindi pwede i-apply sa tawo. Di Pabla, kung di kompleto ang imo bakuna, hindi pwede kagwas balay mo. Hindi niya pwede. At kung pamaagi ina sa gobyerno na maobligar ang tao sa pagpabakuna para sa seguridad niya at sa iya pamilya, why not? Sabi hindi. Kung amo nang pamagi sa gobyerno kang tao, magpati. Sa tanan nga hambal nila. Oh. Kung ginahimo ina ang pag-ipit sa gobyerno sa tao, inatungod sa mga tao, hindi may kaitanan. Wala ta nag-generalize para sa mga tig-a kag batinggilan. Napawala lang bla. Kani sa programa kana ni Action Boy. Iban pa yung mga tao nga nagaplano yung mag-rally mo. Para nga hindi magpabakuna, di abi. Hindi kaya mabakuna, ti, hindi mo na yan diretso. Hindi kaya mainganyo sa tao na hindi iya magpabakuna. Sobra naman na. Hindi kaya mo yung papabakuna, dalagon mo yung tao ng iban. Maluyag yung papabakuna. Hindi mo yung mapatay, ti, hindi mo na yan. Kung tao yung hindi pa yung luya magpatay, kaya ka mabakuna saya, hindi pagpunggi. Dibla? Action Radio Philippines Standard Time, aras 10:05 na. Antes sa mga report na gikan sa ato sining nga mga correspondent, naon ta report sa ato sining nga Patrol 2. Ato sining nga Crossfield Patrol, aton nga checkeron ang sitwasyon sang Bacolod. Observation report sa ato sa nga Patrol 2. Aksyon na ni Dinaboso. Hibaloon ta. Ang iya sila pagpalagad sa Miyerkules ka presentation. Darang report sa aton sa Patrol 2 sa observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon nila Boso sa Patrol 2 Observation Report. Aksyon natin mayang gabi. Please screen. Good evening, Action Eric. At sa tara natin ng mga ka-aksyon. Yes. Kamusta ka mo? Okay lang sila. Agod. Ang una, Agosto 4 ng Action Eric. Agosto pa lang ha, pero may nabatian na kita nga. Nagpa-sound kayo na sa Heart the Herald Angels Sing. Nga muna na ko yung nabatian. Bulong na sa problema sang tao ah. Daw,
do na advance ang aton sa nga Burr month. Galing kay tiyambal nila, every day is Christmas man ko na Action Eric. Gani Pero man. do sige lang ha, kay para at least do mabatsyagan ta nga duga matama ta maging Christmas. Galing kay do kasubo, no? Kay do wala gyud unod ang aton nga bulsa. Importante, nagagulo ginawa pa ta Action Eric. So, wala unod ang bulsa. Bisan, tatlo ka beses Action Eric. Bisan wala unod ang bulsa ko ng bulugasan, may unod Amo nang importante. Kay basta makakaon lang kita 3 times a day sa mga raga-diet, 2 times a day. Okay na Action Eric. Hindi na kita maghandom pa sa mga steak dira nga tag 350 ang isa ka hungit. Dakso na lang na. Kung may ara nakita sa nga tuod gid yang ikasarang bala kung tapos pandemic manghatag ta steak, mga barbecue steak. Mga mura para sa Action Eric, kag celebration gid kung bagado. Kung magpaminsar ka, magpungko ka sigad sang dalan o kung dira lang man sa inyo balay, magpaminsar ka Action Eric, makadumdum ka sang una, amo ni oras, abi pag Biyernes na abi. Ara kami ni tanan sa mga amigo ko, mga amiga ko sa bar mo, hasta mag-aga nga ininom, hala, harak-hak, todo. Kag mag-technicalize ang todo, galing kay subong daw, imposible na gila. Damo, nag Action Eric na hidlaw sa mga sang-una nila, balang nga gawi. Thank God it's Friday, or let's celebrate because it's Saturday. Yes. Subong niya, Action Eric, paglambot sa, sa weekend, mambal sila, ay salamat, makapahuway kami. Kaya wala man sang choice, kundi magpahuway, gid lamang, bangon nga wala ka man sang kadtuan. Correct. Nagapamigado, naganing tanan, do ka imba man niya, or ka balance man niya, or ka inappropriate, kung ikaw ya, magsigi ka lakot siya, dira, nga bisan wala ka man sang kadtuan, kahit 7 minutos na nakaligad, matapos Action Eric ang curfew, pero wala ka na ginesang kadtuan. Subong kahit sirado ng mga restaurants, wala naman sang inom kay partial liquor ban. Dira ka lang sa inyo, balaya, upod sining imo, sining pamilya, kag ma-realize mo yun nga makatipid ka, kahit nang ang inom-inom mo sa imbis nga sagwa, dira na lang abis sulod, kagang kaon mo sagwa, nga mo malang yapon, pwede mo lang makaon sa inyo nga balay, upod mo pang imo sini nga pamilya. Pero kadako gid Action Eric sang difference, pero kung tanawon mong brighter side bala, makahambal ka nga ay mas nag-close kami ni mama, ay mas nag-close kami ni papa. Kaysa akon sini nga kauturan, kay man damo na sang oras nga nagatiner ikaw sa tagsaraton ka mga panimalay. Kay wala man kita sang kadtuan, wala labot nga wala sa sang kadtuan, wala gid sang kwarta nga gamiton para kadtuan ang dapat nga kadtuan. Ang iba ng Action Eric, bisan nga close friends pa nila, no? May mga event, may mga party, birthday, may mga kasal. Mas ginapili nga hindi magwa, bangod ang ginapanumdom, basi malatnan ko dito sang COVID-19 o kung basi ako ang magdala dito sang COVID-19. Amo na mga ang mindset subong Action Eric sa mga tao nga hindi mo man mabasol, kag hindi mo man Action Eric wala manigar, ang iba naghambal nga ning media man, sige sila ya kapanghadlok sa tao kay nagabalita kuro adlaw-adlaw sang COVID-19. Ti alangan nga hipsan kag hindi pag ibalita kay mas mangin hindi pag aware kita tanan kung anong nagakalatabo. Kami ginabalita ni namon para mas mangin aware, mangin vigilante mga tao, kag magbantay sa tanan nga tion, kag makanauna nga imbes nga magkadto ka sa birthday sang crush mo, pamuyong ka na lang kay basi lapnan ka o makalapon ka dito sa COVID-19, dalon mo pa sa imo pamilya kag sa iban nga tawo nga imo sini nga masugilanon. That's why may mga naging Action Eric mo, may mga oops na bala, may mga what if, may mga maybes na sa una pagagadsin mo sa imo barkada, hala, sige, dagyang, kung di na makadto, kag tanan-tanan na lang. Galing kay subong, imposible na. Ilabi, pabisan kabataan, Action Eric, na-amaze ko na bala. Sa mga kabataan, mga 3 years old, 4 years old, makahambal nga, ay hindi lang kumagwa kay may COVID-19 or kumagwa man gid,
reminder ang mga ginikanan, mga kauturan nila nga nagagwa nga maghambat. Magsuksok agad sa face mask ate ha, magsuksok agad sa face mask kuya ha, antes ikaw magwa para hindi mo diri madala sa balay ang COVID-19. Amo na naka-aware, Action Eric, ang mga kabataan, subong that's why mahuya ang mga tigulang nga magpalipat-lipat nga ipatuman ng health and safety protocols bangod ang mga bata gari kay Chindi. Kita mo pag Action Eric, walang sikat na bala sa Facebook, na bala nga si Rap-Rap, na bala dira sa may provincial capital. Oo. Ang gabit-bit na bala sa mantika niya, bala nga ambal niya bata niya. Medyo kabalo naman kita nga doon may problema siya bala sa panguna-una ang bala Action Eric. Pero pamangkuton mo about COVID-19, makasabat. Oo. Maglaro-lagaw dahil sa dala naga-face mask, sawayon niya pa ka kung wala ka sang face mask. Pangita, sang una, sang wala pa sa pandemic, pero may bit-bit ang iya bata. Subong wala iya na bit-bit iya bata, git pamangkot ko siya Action Eric. Rat nga wala ko na bit-bit si Aname, kay Aname ang pangalan ng bata ni Action Eric mo. Ang baliya, kay ma'am may COVID, hindi pwede nagwang bata, dakpon sa pulis. Tayo, Action Eric, ang siya bala, kay magka-intindi pa, pero may arag, yapon niya sa mga action, tanga grabe katig, bagul, bagul, gini Action Eric mo, kay ang iban bala, mambal nga, kay ari lang ko di sa guwa balay ko, ang sanggi, taklo lang ka balay, halin sa akong balay, ma-face mask gid ko. Doon mo na bala hambal sa Action Eric, galing kay hindi mo na, hambalila bala, ang paginulsol ara idi sa ulihi mo, hindi mo na tuya mabalik ang oras. For example, abi nagbakal ka lang to siyanggi nga lapit sa mo, pero tindira tuya gali ng kwan, positive sa COVID, kasi nalapnan ikaw, hindi mo pa sa pamilya mo. Hindi mo na tumabalik ang time na mambal ka pa nga, ay, tani, isang nagbakal ko, nagsuksok na lang ko sa face mask. Kaya ang virus, Action Eric, wala niya gahatag, tsansa mo, wala niya warning, wala niya first offense, wala ni second offense nga maayo mo, ay, doon nalipat lang ko gamay magsuksok ng face mask kag face shield, abi hindi lang ko tanay pagpalapiti, hindi mo maamo ng virus, kay subong gani, doon naga-enjoy sila sa sige commute, naga-enjoy sila nga magpamata da sang bag-o nga mga variants nga Action Eric nga magpalain pagid sa sitwasyon, hindi lang dire sa aton kundi sa bugos gid Action Eric nga kalibutan magambal ta. May ara sa balita kisa ang ang Bacolod abi malakip sa outside NCR Plus top 2 or top 4 dira sa may pinakadamo nga kaso ng COVID-19 nga ma-record. Pero wala kita kabalo sa sitwasyon man sang iban nga lugar. Para sa Cebu, do manindog ang balahibo mo sa Taculba, Action Eric, tanawon, kaglantawon mo bala, ang mga hospitals nila, syado na kapuno, overwhelmed na. Ang iban, sa salakyan na lang, kag may ara lang sa oxygen tank na nagatindog sa guwa sang salakyan, kaya ang pasyente, ara sa sulod sang salakyan. Ti mayo lang na, kung may salakyan. Ano na lang matabo, Action Eric, sa mga kauturan, kaya nga mas pigado pagid sang sa aton, nga hindi iya makakadwabi sa mga hospital, bisan mag-provide na lang sang, bisan tricycad na lang nabing sakyan para matakdan dira sa oxygen kung ano nga sitwasyon, amo gina ang kaluluoy. Kagang aton na mismo mga officials, Action Eric, kung isipon mo mga buhok na sa mga alkalde, do taklo na lang mo sa adlaw nga tanan na palibog kung paano mas fair ang ila sining mga constituents sa ginatawag na COVID-19 Action Eric. I'm sure amo lang galing balik balagyapon sa kamatuoran nga pigado ang Pilipinas. Kay kung manggaranon lang Action Eric ang Pilipinas, kag maka-provide sa tanan nga tawo, tingnan mo niya manamian magsige na iya kaobra. Gani. Nga mag-risgo sang iya ikaayong lawas nga may ara sang COVID-19 sa palibot, kung makahatag man lang sang ayuda, enough kag sufficient nga ayuda ang aton sini nga gobyerno. Di ko magambal yabi, tanan nga pamilya kada simana may tagis meal, wala, gina may magwa kung abot ang sitwasyon. Galing kay kita, Action Eric, ang mga officials naton, do pangapkap man kung din makwa sang pondo para masustentuhan ang aton sini ng mga kauturan kag kita abi kung ipaidalom sa mga lockdown, sa mga quarantine. Tapos na insundihan pa man ang Action Eric at the same time ang sentimiento man sang aton sini mga ka-action. Ang balo lang sa health experts nga
okay, ma-lockdown ta para inisay kaayos ang tanan kay para maunta tukol mapaganaga na paglaptas ang COVID-19. Galing pag sabak naman sang mga tao, Action Eric, di maano kami kay wala kami diri kaunon. Amo naman Action Eric, ang suguda naman sang krimen, ang mga nawadan ubrang iban kapit sa patalim, especially kung mga ginikanan mo Action Eric na nalainan, bilang hindi mahatag sa ila kabataan, hindi na gani mahatag sa ila kabataan ang ila mga wants, hindi pa gid mahatag ang mga needs, ang mga importante. That's why, siniran mo bilang iban Action Eric na sininga pandemya, hala, nagaremedyo general, ang iban, mas ginapili nga magsulod sa illegal nga buluhaton para lang masustentuhan ang ila sini nga pamilya. Amula ng solusyon ta, magbuligay kita tanan para matatap tanan ni, kag mapapas tanan ni ang ginatawag nga COVID-19. Wala sang imposible kung mag-ubra kita tanan o trabaho nato ng aton sinitrabaho sa syudad. Kag dala natin sa pagpangamuyo. Parehas man sa pagtrabaho, subong Action Eric, wala sang IPM, about yari, sila tupad naton, subong puno ang basurahan, basurahan, ang ilap truck bala, Action Eric, no? Kay damo sa mga basura nga ginakolekta diri sa bahin sang downtown area kay para hindi na maukay pa kag malaptas ang mga ido. Amo na Action Eric. Kay tikis bala kabudlay man ang mga ido niho, mga salawayon man kay napangita man sila sa ila pagkao tingin na gusto man sila mag-ukay sa mga basurahan kung hindi dahil makolekta sa aton sila mga personnel sang IPM kagala balis karon kag ilap taon sa dalan ang aton naman sini nga mga street cleaners ang ayawa naman Action Eric nga kabalo naman kita syempre basura given higko ni Action Eric na makatuga pa ni sang mga kuan masakit pa sa iban nga tao. Believe man ko ni sa mga IPM personnel bangod nga may ara sila Action Eric bala sang kuano sang grabe malakas na immune system para hindi man sila makita mo Action Eric nang wala man sila sang gloves gani pero nagatandog sila sang basura pero ginapasalamatan lang naton na wala man sila Action Eric do wala man sila balaga masakit o kung ano na nga mga virus o kung masakit nga ma-develop nga malaptop sa iban galing kay nagapangabuhi lang man sila kag pasalamat kag kudos sa ila bangod ni sila direya ang kumbaga hand in hand gid sa basura para makolekta kag para mangin matinlo ang aton sini nga syudad. Action Eric, para sa dugang naton nga balita karon na bantayan na lang sa aton nga pagbalik report sa Action Night Patrol. Action Eden Aboso, una sa balita sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol! Salamat ginasyon natin na boss of the Yabit sitwasyon sa Bacolod kag of course sining aton mga pag-inuistorya gyapon sining COVID-19 ang aton nga mga pumuluyo ang aton na bilang tsansa ni para nga kunggan aton na paglapta minimum health protocol importante pabakuna. Balikan na lang karon sa aksyon ni Boso sa dugang niya sa Aksyon Balita nga natipon durante sa iya siniduga man nga paglibot-libot sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang report ni Action ni Boso giradulong man sa kalaban sang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa Minnesota, USA. Check attendance man, nakashare na si Ebony Butcher sang Germany. Sa kay Indero Narihida Travada, kay Tatay Teddy Rihida, Baby Yuki, kakay Toto Ayan J. Raba. Kay Manong Milili Oligo de las Trangob, gamonitor man. Kag sa kay Welma de la Torre, mayong gabi, kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Alex Montesa and Company, happy listening. Donald Cabasag, dira sa CEO, City Engineers Office sa La Carlota. Good evening. Kami ako nanda ang gwapa kugid nga miga. Nami mata ko no si Idin Chinita, siling ni Rosalie Elizalde. Ernesto Paul Paraño, good evening. Jerome Lipana. Kami ang asawa ya si Rosalie Elizalde. Kay Teresita Orita Kahuraw da, bago monitor gid siya. Si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion. Dira sa La Carlota City, manon dira nga pagpaurok-urok pamati. Sa mga opisyales kag membro sang Bacolod Eagles Club, happy 2nd anniversary, ika-4 nga adlaw sang isa ka semana nga aktibidades sang Bacolod Eagles Club. Sadya man na. Ang mga membro do halos enjoy sa mga aktibidades. Puwerte mo, may ara nga bayanihan, barangaynihan, may mga charity nga ginahimo yang Bacolod Eagles Club, tree planting, para silang shoot fest,
may golf, may biking, ay pertino. Naman nga mga miyembro o opisyalis sa Bacolod Eagles Club, very, very happy sila sa simple lang ang mga aktibidades. Good luck sa mga events pang nabilin para sa aton nga mga kuya sa Bacolod Eagles Club. Paganguna sa aton nga presidente, Rainy Talisay. Good evening na kag get well soon kay presidente Rainy Talisay sang Bacolod Eagles Club. Ruther Kirk Lorenzo Olmido, mayong gabi. Ang Doberman ko okay lang Ara pa siya. Si Ruther Kirk Lorenzo Olmido ara sa subong sa siyudad sang Escalante. Rosendo Mondrial Ireliana, Castellana, may gabigid. Dira sa airport sa division si Mary Ann Chu ausente. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sang Municipalay City. Sa mga taga Philflower, mayroon nila kapag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Sakay Kuya Romrom Roho. Sutel gini si Kuya Romrom Roho mo. Malaki nagwa sa FB. Sakay Kuya Romrom da. Roho may gabi idigid kag manadala nga pagpaurok-urok. Kay Kuya Darrell de la Cruz. Gabi dira kay Kuya Darrell de la Cruz and family ga monitor man sa aton sininga pagpangalagad. Mga kay Kuya Ed Lumugdan kay Kuya Edgar Marcelo. Ga monitor gid sila. Si Kuya Romrom Roho ang salakyan ko na mo nag-joyride ko sa salakyan ni Kuya Romrom Roho. Ba pagbukas ko sa portahan niya, gasigabong Aksyon Radyo. Ay, 40. Biliba. Salamat gida kay Kuya Romrom Roho. Mga kabataan nga 40 kapisan. Huwag kita da. Sige, Sekretary sa Aksyon na Roger Gotti, may aksidente ito sa Cadiz, Kinaw. Patay gitong biktima. Una sa mga kwan sa mga driver bala, sa mga utod naton nga nagadalaman, nagatabok pa sa dalan. Di paghalong-halong kay kamo ay wala silang bilangati ang aksidente. Unay sa rawas ng tao, hindi tagid niya malikawan. Kung nablang ko maksidente, hindi ka lang matama, hindi ka lang mapatay. Siguro ba si kulang na sa paghalong bla? Na magtabok ka bala, lantaw ka sa wala kang tuo. Hindi kayo magtabok mo sa tuo ka lang galantaw, sa wala mo yung aspyak, may kagalantaw, may gahara-hara, nagilang islakyan. Oh. Tapos kung magtabok ka mo sa interseksyon, make sure nga makalambot ka mo sa piyakto. Hindi ka mo magtabok sa interseksyon nga lang-alang. Most likely, kakabungguan na, nagabalik bla, malang-alang magtabok. Nan. Para ka ko sa dang aksidente, katabo. Cadiz to Kinaw, baw. Tanaw ko sang picture ni Kwan, ni Aksyon Roger Kotib kina. Ay, puwerti. Sige, ari na si Aksyon Roger Kotib sa latipo niya ng mga aksyon balita sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ari si Aksyon Roger Kotib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Ay, may gabi sa aton sila nga mga ka-aksyon. Sa ato naman nga mga balita. Kamusta, Chimpo, da? Kang Timpo. Oo. Ate Timpo daw, okay, man aksyonere, kaya daw
Damo man nagabot nga kayuhan ah. Ang Mo kay damo ga labot nga kayuhan sa amon diyan way gid kayuhan. Para pa nga, kay na, Di ikaw mo lang permi ang may mayo kag may gamay madamo nga kayuhan. Ati balo ka naman nga, kuha na iya, permanente na yung tubod. Oo, at ikaw pa ya. Kuha na Sustainable ka man mong. Mabagat man ako namihan. Oo. Kuha na di ka tulotalit iya, gabubo na diya. Sustainable ka nga daan niya. Sustainable na, alam mo na siya, namin ang mga word sila. Oo Ng sustainable, but silingon nga si ara dyan ayuda. O da kanjid, magaling ko do ka temprano Texas ko dahil kuy do sobra o do sobra siling ko do unexpected may pangguro. Ginungod nga pasobrahan. Oo, ginungod pasobrahan siling gani siyang kuhan, siling siyang tiller bla niya sir ang kuhan galineo ang imo na gisulat gamay lang amount pero ang imo ni may kuhan pagino sobra ko ti imo lang na yan day mo ni sir problema na karon nga imo ni atag kapagid kuhaon ko so mo na pwede ko daw mayo nga plastada sunerek nga ti nakapamakal mo to sa ngaton sini nga supply pag nakapang nakapang bayad man bla ano bla nga tirada da Gani. so mga balita na to lang sunerek padayon di sa siyudad sa Cadiz subong ang vaccination sa aga, ginahimo ni Dr. Maria Victoria Ibanez ang second dose ng Sinovac at sang AstraZeneca. Pagkahapon naman, first dose naman sang Sinovac. So buwas may ara nga anom ka mga barangay nga sa diin may 400 kabilog nga mga bagbo nga pag naka-schedule ni buwas sa Cadiz Arena. Ang barangay Daga may 75. Ang barangay Tinampaan may ara 75, ang barangay Luna 75, ang Kaduhaan 75, ang barangay Magkaruhan mga 50 lang, kag ang barangay Tigliban 50. So matotal mga 400 nito na naksunerek ka mga persona para yung schedule buwas sa hapon mga launa, kag muni ang ara lang gid sa sininga nga anom lang ka barangay ila sininga akomodahon kay Mantegaina. Natapos man kay Naxonerek ang alin sa Barangay Zone 1 pagkato sa Barangay Zone 6 tag 50 sa mga tao. Sa gyapon gina-priority nila ang mga senior citizen. Sa COVID-19 update diri sa siyudad sa Cadiz, 19 na lang. Very good. So, gamay na rin sa Nerek, ang sa siyudad sa Cadiz, Nagagalaga, hindi nga mayara ko nung Delta variant sa siyudad sa Cadiz, kaya hindi mayara report sa probinsya, hindi ko di man ito Delta, Beta, Beta variant. So, ang Delta, wala na sa aton sa Negros Occidental, nang ninakabig nga daw medyo kulubaan na makalalaton. Mayari diya sa aton sa mga variant, inabalang mga tao nga may utang sa pagsula gabayan, kuha na siya, dili ta bayran. Dili ta bayran. Dili ta bayran. Dili ta bayran. Bayran. Wala sang Delta variant. Ay, muna mo lang galituhod, no? Dili ta variant, no? Ang bayran. Dili ta bayran, ang variant. Kay ang Delta variant, delikado mo na sa hindi bayaran. Ako nagtirada. Walang tirada na Nerek. At least, Jerry, pahita ka tayong Cadiz na nagnubo-nubong ka ang kaso nyo da. Yes, nagnubo-nubo ginaksunerek ang amon din nga kaso. Actually, ang siyudad San Sagay, nagnubo man at tracing na lang ang sunerek, sa siyudad San Sagay, kapalain man ang vaccination program. Very good. Sa siyudad man San Sagay, ang sunerek, no? Si Police Lieutenant Colonel Albert Singh, igot at tubulang gwapon kaga magtik. Oo. No,
Perte, ang iya sini nga Police Visibility Patrol, Oh. Perte ang bisan pa nga ang mga tao katulong pro pulisya nagabantay gid sa palibot aksyonerek. Kaya mo na, wala sang may nagalagaw na akong gabi, Very good. kahit wala man ginapanugutan ang mga pag-inom-inom. Kasi sa Japon, ara kita iya sa General Community Quarantine. At least may kadlok ng tao. Oo, dako katama mabulig. Gani kung si Lieutenant Colonel Albert C. pa, dako katama ang nabulig sang curfew na nagpaganagan sang kriminalidad nga nagkakatabo. No? Apisar nga tao pigado, pero ang tao daw way gagwa nag-less with action arrest ang krimen. Labi na gina mga crimes against property. Okay, daw ay siling kinawatay gina. Amo lang na, galing kasi ang droga daw sige. Oh. Nga daw wala kaayawan man ang mga tao action arrest ka. Sa pila na ton sa mga balita, gali may kapamangkot, di ba ka may report naman kaina, ginaklaro, taniya kay may report naman kaina nga amigo, tato kuno to sa highway patrol, nagpiansa kag nagbalik na duty. And usisa na ton sa Cadiz City PNP, sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Roque Diciar, ngati sa tong Lunes na interview ta siya kay natayag siya nag-process sa bail. Pero naman kay tungod nga wala gali mapasaka din sa korte yes may kaso kay man nag-file ini siya sa kwanlas ang re-investigation sa kaso. Dito pa sa re-investigation wala mapasaka sa korte why siya why pag hindi pa siya pwede nga magka-bail. Paglupat doon, i-waive niya ang sininga right na lang nga magkapatugay sa re-investigation. So, mapasaka sa korte na ang sininga kaso, pwede siya ka-bail sa 200,000 pesos. Pwede matuod na. Kaya sa pahayag sa naton nga mga kilala, nga tinga nga nakita ko lang nga nagapagdakop naman kung kasi sinuguro po. Kaya sa pa, kung hindi siya makapiyansa, makabalik man siya sa sininga servisyo while on practice sa sininga kaso, sigurado nga i-relieve sa ilo maginatay. Di ba na siya tenure na diri sa syudad sa Cadiz sa Sundarepetis. Ano pa ang respeto? Kasi karoon sang mga tao na kung mag-amo sina nga mga plasata kasi bisan pa to nga suspect ko man sa strong judgment iya sa o ara na aksyoneres no kasi tungod silang natabo na pag-rape sa siling 12 anyos. Okay, kaso padayon pa man aksyoneres ya. So, gin-release na duha sa mga driver sa duha ka mga nagkalatabo nga mga traffic accident actioneric dire sa may siyudad sa Cadiz ang natabo to sa nagigad lang adlaw atong kahapon lang atong tigulang na naigo sa duha ka binuguba nga nagkakas sa Rio truck. Sus. So ang driver sa to actioneric na-release na kasi ang ginakuan mo lang, ang gina-observe mo lang, ang prescribed hour mo kasi reckless imprudence resulting from homicide ng kaso. Ang release na-release na si Rinaldo Berber, ang driver sa 27 anyos na driver sa sining Poso Rio Truck nga ang sining guma na detach o nakakastag naligo sining biktima kasi dito abad sa Isibilio 71 anyos kag general balini sa hospital. Initially may mga bulig na mga nag-abot very good. Ang natabo sinaksunerex ang insurance sa sasakyan. Dam tumila nga yatag tagid. Very good. Pero mangyara na initial nga bulig man ang tagiya sa sasakyan. Kamagin sa sining na aksidente. Aksidente? Ito yung no, Jer? Ate, hindi mo ni mapulang aksidente mo. Gani man? Hindi ba ni hungod mo? Oo.
O galing ka lakas dalan na si Bernardino, apat siya may ito sa guma nga nagaturong-turong ito pagkakakas siya nga nagaligid sa dalan ba? Sus. Get katong helpers and truck na, Joy! Uy. Kaigat, Joy! Kaigat! Pero mo karoon kay Gonzak Balikin, ara na ginang guma sa kanya, kay kasundan na isla mo, pinagtaan na guberto ang guma to sa kanter, ting tiyog sa guma, tinduha pang nakabilog at apik siya. Oo. Tapos sa nagpo, kasi ang duha kabilog na, mabina nakakas mo, ang habdib na nakakas bla. Sus. Para gigo sa iya mo to nga pagkatapos nga naupo di sa tiyog sa may kampo po plaster, so tiway na gilayin siya kabuhi, kasi sigabugat sa guma. Lumobog na sagli. Oo, nagigo siya ito, dinala ko sa sampung guma, tumas sampung siya, tumas sampung, dinala sa guma. Ako kasi dalagan ng ang tracking sa mga kakasang guma sa Nerek mo. Grabe ba? Okay, ang isa pagkika-driver man nga si Delberto Poniendo, 43 anyos ang barangay Siwahon, sa Pudagson sa Gay, pero natabo man yung hindi siya nag-drive man sa Puso Cargo Truck na nagadulong ba sa mga hiling material. So, ginobra ng dalan pa kanto dito sa may sitio Limatok, barangay Celestino Villasin. Oo. Ang nakatas man niya nga propeller shop, mga alas 3 ng hapon, pagkatapos sina, naman sa control niya sila nga sa lakyan, nagalakat pa ni sa dalan, siya gadalan ni si Nanay Cristina Hunota Ilaw sa 83 anyos sa gidad sa sitio Limatok, barangay niya, Celestino Villasin, sang ni Captain Eric ang maigo man, sang siling na-side step, siling truck, natumba kay God sang sa simentado nga dalan. Oo. At nagigo iya ulo sa matigaan na bahin ng simento at yung mutong gintunaan man sa iya tinatinaret nga kamatayon. So, inata naman nga aksidente nga ito hindi ginaton mapulong aksidente sa katabo gidya. Nga mga aksidente. So, gimulig. Pansang tagiya man sa tracking, may mga aral na mga patigayon nga settlement sina sa tunga sa traffic investigator na mo sanday Police Staff Sergeant Glenn Villanueva at Police Corporal Dindo Ibag sang Traffic and Investigation Section sang Cadiz City PNP Action Area. So parte wala na tumutulong nga reports, mga balita, informasyon nga. Kinakamyaw talaga si Ma'am Judy Del Mo, sige ako na, nagpamati sa siniman nga kami, kag si Fiscal Benjamin Maido, Sudan sa Victoria, kag Ma'am Lini Ann Maido, nga mong parol ng Provision Officer, kag happy birthday sa amon, isa sa office staff, baladi siyang parol ng Provision, si Ma'am Celia Abuan, kay birthday niya buhat sa maritide na siya. So tayo kalibuas nga pa-disbili na party siya. Sa mga kapdanan man sa parole provision o kung sa mga volunteer parole assistant support na sa amon. Buhat pero mahalad kami siyang cheery dance siya. Di na siya makadto? Ate, ma-retired na siya. Retirement siya, birthday niya, ika-65 na bala mo. Wow. Now, forced retirement ni Ma'am Celia Abuan. Sa parol ng provision. Muna siya assistant ni Ma'am Linian Maido. So, buwas ang iya sinig disbiti sa parte. Kag, pero well, parte, pero kayo na siya, ma-retired na siya. Okay. So, mag-practice kami sa kainasan cherry dance namon. Inablang saad lang at chiri ho, Ayo di purma. Ano tong iyang tukar? Ano tong tukar ito? Ano tong tukar ya? Ang cherry dance sa blang, ang chiri ho, Ayo di purma. Doon nakibot man si Axel Oliver kag si GM siyang kanta. Munya niya doon nga kanta nga chiriok ako. Ang buwas niya karon to Toktorook. Grabe ka chiriok. TikTok ro tani. Ito medley, balay medley. Kaya mo buwas ko na final namon. Kaya ito tani ng lolingod na sa TikTok, Linager. Lolingod na sa TikTok. Ang chiriok. May video na TikTok ng guwas na.
laksan pa siya ano na gani, Sang? Babylon. Ano na ya? Ang ganda ng From the River of Babylon. Yeah, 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 yeah. Ayo di purma. Lamo ka rin nabalaan sa mga kanta, no? Bilin ko si mo, grabe ka, talented si mo. May... Lalo, ano mo lang na yung mga sinaktan ng puso ko sinakanta yan ako makanta niya, mga panguan niya. Mga kuha na yan, mga midli ng kanta mo yan, mga pang disco niya. Pang sirada niya sinirik eh, minsan yan pang ano lang ah. Gani. Mga 80s, mga 70s, mga 70s, 80s yung kanta mo yan mo. Oo, muna pala, saan muna yung mga music sa muna? Oo, gani. Ay, pagka tukar lang, napindog na mo. Oo, ang imobla, tindog na kaya sa uton ka na. Oo, gusto na. Una ang music nga pamatay, 5 pers ko sa baraha pa mo. Ayo di purma. Pag tokar sa naya, ang yabok sa naya, purti ang puok sa yabok, kaya ang tiin mo ka, kisi-kisi sa yabok ko, nga duduta mo. Ha? Tapos, rig ba? Di uso pala sa una mga bulubil batong bla. Ayan. So, Kaya ako na sa Eric, paya talaga alain niya sa una, kaya kung balik mo sa una, yung gatahong pagkikita mo itong aton sa una, itong throwback na kwanto, katahong-tahong to. cowboy to? Oo, itong cowboy to, yung mga throwback to, pero katahong-tahong mo na mga tirada kay Jackson Eric. Sige na, gusto na kayong oras ko na patay mo. Ako gani, gusto na tinikal. Kaya mo gina kasi, gina kasi sa Mexicano, time is beauty. Kung mo sa... Ay na? Oo, time is beauty. Muna pila yung beauty sa Permea. Sa Amerika, time is gold. Okay. Sige sa Pinoy, you need till the time. Ayo di purma. Dawo ka na ganyan balance yung. Galibil up ka na ganyan. O sige na. Babylon niya. Reaction na Jargote Report. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon na Roger Gote. Puro tinagin si Aksyon Roger Gote. Damo na isa sa mga nabalaan. Katarinted pa nga tao. Sige, ang report na Aksyon na Roger Gote biradulong sa inyo sa Kalawan sa Mighty Sea. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
Samar. Gia Joe Santilian. Jose Marino Vero, sa paano ko'y monitor siya. Salamat, gid. Kay Rosalie Elizalde. Mayong gabi dira kag mayroon nga pagpaurok-urok pamati. Sakay Kwandao, sakay Auzo Joy Kenneth, sakay RB Loveras. Gamonitor gisla sa ato sini nga pagpangalagad. Salamat, gid. Mayroon dira nga pagpaurok-urok pamati sa aksyon Night Patrol program. Ginatamyaw talang dira si Madam Rowena Jopines Bacchiano. May fan run sa kuno buwas. Good luck kuno sa imo. Sila ni Mr. and Mrs. Eva kag Joel Sangko and kids. Sa kay Rowena Jopines Bacchiano. Nagapamatigid ka nagamonitor diri sa inyo palatuntunan. Salamat, gid. Kabalik ka Night Patrol, pagbalik na ito, balik ka report na action din na boso pagkatapos la sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. This news sponsorship is... Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita,
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, pato! Mabalik diri sa ato sila pagpangalagan. May gabi dira kay Kagawad Peter May Noble and family dira sa may SP Village. Kami nagid kay Nanay Tessie Noble. Kay kumari ko dira January and kids. Mayong gabi dira kay JR Noble, kay Boss Rex Noble, kay Kapitan Bibing Noble. Tutong Noble da, may gabi man ha. Napaurok-urok pa ni siya. Balikata ito sa patrol to, balikata si Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, ay patrol, team report. Yari sa Aksyon Eden Aboso sa balik report sa patrol to. Aksyon Eden, please come back. Aksyon na Eric Naresto sa ang kapulisan ng Cap 1 Station level ng wanted person sa Police Station number 4. Ang nadagpan ang ginkilala kay Jemar Santillan nga may kaso nga pagpanghimulot. Ining operasyon nga nangin madilaton sa Buligmas sa San Carlos City Police Station katapos gin-serving warrant of arrest sa Sitio Bogbogan, Barangay Prosperidad sa among syudad. Si Santillan ang temporaryo makaangkon sa Gailwayan kung magpiyan sa 200,000 ka pesos. Samtang naglamot naman sa 3,400 pesos nga balor sa ginasuspect. Utod si Aksyon Eden Aboso sa talasipuspusan siyang singina siyang report. May gabi dira kay Parita Renly Martira and family dira sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid naga-monitor pa sa aton sininga pagpangalakad kay Tuto Hautia Ulaira, kay May Flores sa Alcantara, kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Action Eden, please come back. Okay, way pa siya. Gina-double check taksinan Aksyon Eden Aboso sa iya sila pamalagan. Aksyon Eden, please come back. Yes, Aksyon Eric, naglambot naman iya sa 3,400 pesos na balor sa ginasuspect sa Cebu. Ano ko sa isa kapabay sa bypass operation yung patigan sa San Carlos PNP sa Barangay 5 Las 4 Destiny nga hapon. Ang nadagpanan yung kilala kay Laika Dizon, 27 anyos, kag residente sa Barangay 4 sa among syudad. Ang nagkuha kay Dizon ang 5 talang hit seal transparent plastic sachet sa ginasuspect sa Cebu. Balita ng patrol ang ka-aksyon niya, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon,
balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat aksyon na din. May gabi nila kay paring Ken naron sa guys, ang Tokyo, Japan. May na nga papasumsuman sa kagbag-mamam. Ang sumsuman, halo, maginatan. Sige, mamam, ni Ben Buds. Sa kay Joanne. Good evening. Harap pala si Joanne, ho. Pulaw-pulaw pa siya. Kamati dili sa inyo para tuntunan. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila manong nagsalit patro program. Magkatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Huwebes. Ato sa nga mga patrol na unit reporters in action nga napalagad garo kabi action Roger Gutib, action ni Dinaboso, ato ka piloto sa Patrol 2 action Papang Nixon Tahom, News Center action aton Defensor Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup Security Guard Tunog Panwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Ciudad Sangbago si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa sa mga station manager, action na magbanwa, production chief, news director, Rex Cantong. Ang inyo lagad ang kurman action night patrol program, Lunes to Sabado. Ako naman sa action Eric Magbanwa, si Ringa Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo nga pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sa Aksyon Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.